Maya sa imong Ginoo. Sa itong nga panahon, nagsulod sa Jesus ang banawa sa Jericho, nga nagagi man na siya dito. May pangulo sa madugsukot sa buhis dito nga manggaranon, kabi na hingalanan kay Zaccheo. Nagtinguha siya sa pagtanaw kung sino ini si Jesus, kung galing hindi siya makakita tungod sa mga madamo nga mga tao, kay putot siya. Gani nagdalagan sa una sa mga tao nga nagsaka sa kahoy nga si Kumuro. Agod makakita siya kay Jesus nga mag-aagi sa sadto nga dala. Sa pagabot ni Jesus sa sadto nga duog nagtangla siya ka nagsiling, Zaccheo, panaog kasing dali-dali, imadayon ako sinubalay karon nga adlaw. Nagpanaog si Zaccheo sa dali-dali, kay gimbaton sa Jesus sa balay sa dako nga kalipay. Ang tanan niyo mga tao nga nakakita sila ng tulong. Abay, wala si Yung mga PJ. tao nagadayon sa balay sa isa ka Abay, saan makasasala. ka na? Pero si Zaccheo nagpindo ka nagsiling sa Ginoo, karon Ginoo ihatag ko sa mga imo ng katunga sa mga kapagkabutang, kadto nagindayaan ako bayaran ko siya sing 4 ka kilo. Si Jesus nagsiling sa iya, ang kaluwasan nagabot sining panimalay karon nga adlaw kay ni siya kaliwat man ni Abraham. Nga anak sang tao nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sa mga nagdula. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Salamat Ginoo. Mga muyo kita karon sa Ginoo nga atong Dios nga bendisyonan kagatagan sa paghigay sa inyong balay, ang inyong balay kag ang tanan nga magapuyo diri. Ang atong sabat Ginoo pamatii kami. Ginoo pamati. Pagod nga tabangan sila gikan sa tanan ng mga espiritu nga balaod sa ngalan ni Jesus. Kagatagan sila sa gihapon sa paghigayit kalinom